This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Nagpangayo sang Pasaylo si Mr. Anthony Almeda, ang Presidente ng National Grid Corporation of the Philippines o kon Ngcp kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas, mangod nga wala ini makatambong sa ginpatawag nga meeting sang alkalde. Sunod kay Treñas, paagi sa iya nga representante nagaayo si Almeda nga magpa-schedule liwat sang meeting. Dugang pa sang alkalde bukas ang iya opisina nga magbaton sa natungdan. Mangod nga nagapati siya nga dapat nga mayara sang mutual nga respeto sa ila isa kag isa. Dapat man sunod kay Treñas nga may respeto man ang NGCP sa mga pumuloy sang syudad nga among naapektuhan sang 3 ka adlaw nga unscheduled power interruption. Report nagikan sa Iloilo City Hall. Hinisi ka bandarang Alex Escalante, nagabandara sang matudud nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera